Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-13 ng petsa sa bulan sang Enero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayuntang oks lang kamo sa sining mga inoras. Apisar nga marutugnaw pa ang tiyempo nga mabatyaganta, no? Tugnaw gid man, no? Halin pa kahapon. Subong sinete daw marugal umon pa. Kagway pa katika man si Haring Adlaw kaina pero hindi tama, no? Sa kinandan mag-broadcast kita via Facebook Live. Bangod man nga naka-trouble pa ang aton sining transmitter. But any moment from now or sining adlaw mag-sign on man kami sa kahanginan, no? Through Facebook lang kita nay, no? Para sa aton sining mga kaaksyon, inopdanay kita, tubtob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Fielded na sa ilatag sa mga area sa Basan. Handa na sa pag-file sang ila na tipon nga mga balita mabatian sa dirigid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod? Kabayuntang oks lang ang aton sining nga pag sinalayo sa sining adlaw, no?
Kag kalakip man sa mga kaaksyon ta sa Oriental side o sa Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon sa kinandan ang social distancing, ang face mask kag face shield. Amo gid ang unahon nato, no? Kung yara kita sagwa sa aton sining nga mga puloy-an. Kung may kaladtuan kamo sa sining adlaw, tindigid magkalipat nga ang face mask kag face shield amo ang unahon tagid plus ang social distancing, no? Kag kalakip man sa Oriental side nga bahin sa aton sining probinsya, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan kag sa bugos nga Region 6. Magainop na kita, magadulong kita sa mga balita dugay-dugay para sa aton sining mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Kapitolyo Provincial nga mga balita, igabalita ni Aksyon Marlon Hinubia. Zoom meeting ni Gob Lacson sa mga alkalde sang Negros Occidental nagapadayon sa Kapitolyo Provincial kag pagbakal bakuna, pagsaylo sang Kapitolyo kag pagbukas sang border sa duha ka probinsya amo ang ginatalakay. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa mga gina-admit sa mga ospital diri sa Bacolod nga probable kag COVID-19 positive nagsaka. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Manunudlo sang BCC na sa puwan patay. Kag mga kapulisan sang Police Station 7 padayon nga naga-investigar. Ini may kangtanan sa kamatayon ni Jeffrey Parandas nga ginlutang ni kagabi dira sa Alihis area sa DC1, no? Ano gid ang pinaka rason sining kamatayon? Kung matuod ining drug personality, ining taong ini naging patay. Kag ano ang kategorya yasini? Big time or small time? Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhopon. Pamunuan sang NOCPO determinado nga mapadayon ang maayong performance o kung record sining nga tuig 2021. Nag-number 1 sa Individual Commander's Evaluation Rating o kung ICER and Unit Performance Evaluation Report o kung upper sa bilog nga Region 6. Samtang sa patrol naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Wala sang dako nga supply sang shabu sa Bacolod kag Negros suno sa PDEA. Pero hambal sang PDEA Regional Office 6 ang supply sang shabu ang nagikan sa Cebu maagi diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Then is-supply man ini dito sa area sang Iloilo Province. Ano gid ba lang sa likod sini? Kabudlay nga sitwasyon kung magamo sini. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Goti. Kamatayon sang 19 anyos ng estudyante wala sang foul play suno sa resulta sa investigasyon sang kapulisan. Samtang balita naman sa siyudad sang La Carlota, masubra isa kagatos nga mandatory drug testing ginpatigayon sa siyudad sang La Carlota sining adlaw. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center.
Pfizer posibleng mauna mag-aabot sa Pilipinas sang sa Sinovac. Pagtalakay sa economic chatsa, umpisa na subong adlaw. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Western Visayas, sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras, 11:33 na mga kaaksyon. Sige, samtang raga chibog ng halos kalabanan ng iban sini. Wala pa, no? Gahimos pa sang palanyagahon, no? Magainop na kita mga kaaksyon da tubtob kita sa tagnalauna 15 kag ginaabi-abitan ng mga kaaksyon ta ngayara sa Facebook Live garagatutok na by Aksyon no Radyo Bacolod sa aton sining Facebook page, no? Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Ginabi-abita na kamo mga kaaksyon, ipadala lang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Plus ang aton sining mga YouTubers, mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Ayos! Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw mga kaaksyon. Diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa first draw. Karon nga adlaw Enero 13 tuig 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 16 kag Jess liwat 16 and 10. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay lambadahon tani anay unang hutong sa mga talamyawon naton sa sining udto kay Franco John Ray, may lang pagpamati. And gatamyaw lang sa kay Nicky Gay and Rodrigo Dispi nga mag-umpisa na samtang temprano pa. Maraming salamat po from Balite, Batangas. Okay, si Franco John Ray sa Balite, Batangas, no? Thank you so much, gid Franco John Ray. Kag kay Roth Kosawa dira sa dinhi si Roth Kosawa gani Tokyo, Japan. May lang pagpamati Inday Rosa Kosawa, no? And sa kay Zet Alunan, may lang pagpamati Zet Paniagata. Good morning, shout out lang sa anak ko kay Olga kag apo ko si Megan and Andrilyn kag follower mo si Rene Rito sa Disito Regent Pearl Alihes. Salamat gid sa Rex, kulbaan man ko gabi ba? Halong lang sir. God bless you. Anong kagabi yaw? Tung sa DC1 to. Lapit lang to sila, no? Kay Disito sila, no? Sige. May lang pagpamati Z Alunan and kay Veron Elie. May lang pagpamati Veron. Kay Merly Dolido Magallanes, kay paring Roy Leoneda dra sa Banwasang Manapla. Parikoy, may lang pagpamati. Paring Roy Leoneda, kamusta na dirang Manapla? Parikoy, no? Flor de Lisa Duran Gutang, may lang pagpamati Flor de Lisa Duran Gutang kay Jolie Militado Patrimonio. May lang monitor from Singkang Airport, no? And Martin Aliling watching live from Imos, Cavite. Salamat gid kay Anthony John Savilio Siblano. Ga monitor lang siya sa Inayawan. Kag happy birthday
kay Madam Dorel. Puwerte, si birthday girl, dugay-dugay ma-report na. And, sa kay Hasmin Roldan Ravillo, may lang nga pagpamati. And Sherilyn Oro Javier, may lang nga pag-monitor, no? Angela Liarte, ang Hila Liarte gayon dato, watching live from Banga Tutong, Barangay Felisa. May lang nga pagpamati. And Lunila Tarosan, watching live from via Facebook, no? Sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? May lang nga pagpamati, Madam Lunila Tarosan. Kay Ontanillas sa Jihan from La Carlota, palig lang ko greet sa pamilya Valero kag Ontanillas sa Isabela Alston. Ayos, sige, salamat gid, no? Kay Ontanillas Jihan. Kay Anthony John Siblano, ara na siya. And Victor Quaison, may lang nga pagpamati, Sir Victor, dara sa Pontevedra. And Alex Montesa, ara na si Alex Montesa, naka-online man kag silingya araduha ng balita mo nga maaslom si Rex. Lihog lang ko tamyo advance. Happy birthday kay Guillermo Gimo Clarito, no? Sano birthday ya? Sa Mabini Coral. May lang nga pag-monitor kag happy birthday in advance, no? Paano mag-join sa fans club, Energy Fans Club? I-message lang dang ang kung ano i-like lang daw bayara da Facebook page sang Energy Fans Club, no? I-like lang Sir Alex Montesa. Alex Fuentes araman ga tutok na. Gian Resisio from Singapore, present na siya. Kag happy birthday kay Miss Dorel Cabato. Leona Grace Laparan, may lang nga pagpamati Leona. Kay Randy Santillan Wanse, may lang nga pag-monitor Randy. And okay, kay Hineva Fi Losinio, may lang nga pagpamati sa iyang lula nga pamati sa inyo permi sang Barangay Banago. Sino ngalan to ni lula mo? Hineva Fi Losinio. Diog ta i-message liwata. Ngalan ni lula parang matamyaw ta siya from Barangay Banago, no? Jocelyn Libon Dispoho, present man. Lilian Tadina, may lang nga pagpamati, no? Ayos. Sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family, may lang nga pagpamati. Kay Hazel Naipal, may lang nga pagpamati dira sa pamilya Dimol sang Candone, kag Lapian sang Mindanao. Salamat gidhalin kay ano siya? Kisil May Lapian, amun siya. Sige. Kay Felinora Oliveros, may lang nga pagpamati Felinora Oliveros. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon, si Anthony Jones Havilio, si ang intra sa aton sining sa fans club, si paring tungalan niya, paring Alex Montesa. I-check lang ninyo, Alex Montesa, no? Amo na si Anthony Jones Havilio. Idilaos, may lang nga pagpamati dira sa Kingtown, Victorias. Kay Merna Onofre Loud, may lang nga pagpamati. Kay Nanay Isabel dira sa Kingtown, Victorias, may lang nga pag-monitor, no? Kay Arman Labadia, may lang nga pagpamati. Lihog lang ko tamyaw sa wife ko, si Catherine Labadia, sa birthday niya. Salamat gid nagapamati sa Bago City. Happy birthday, Madam Catherine Labadia, no? Kay Merna Onofre Cloud, may lang nga pagpamati Merna. Sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pagpamati, pa-shoot out lang ko sa mga anak ko sa Calatrava, San Carlos. Gapamati sila now. Salamat gid Madam Virgie Olpenda. And Atiya Kim Eriman, may lang nga pagpamati, watching FB Live. Kay Cheryl Arellano Brigas, Brigyas from Morsia. Salamat gid Cheryl Arellano Brigyas. Brigyas no kun Brigas. And Sugar Spices Alba Honeybee, may lang nga pag-monitor and
Malang nga pagpamati sa Quadrips employee. Quadrips employee, mayo lang nga pagpamati. Thank you, and face mask ko wala pa nakuha. So I'm so excited, Ged, nga makuha ko da. Thank you. Jenny Romano from Barangay Villamonte. May lang nga pagpamati. Edmanjo Arnijo kay Keith Robert Helsinger dara sa Brisbane, Queensland, Australia. Kag Noel ko, may lang nga pagpamati from Silay, no? Kag Glidelin Badiles Payumo dira sa Zone 1 Kalong-Kalong. May lang nga pagpamati. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Balita, banat, buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras, 11:45 na mga kaaksyon. Sige, sa sining mga tinioni, check ta ang balita gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Pfizer, posibleng mauna magabot diri sa Pilipinas sang sa Sinovac, no? And pagtalakay sa economic chat sa umpisa na subong adlaw, kag maki-update kita na sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6, Bugos nga siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kag Bugos nga Pungsod Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Yari ng balita gikan sa News Center. Amin sa pinakasako nga News Center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang balita gikan sa birthday girl kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, birthday, happy birthday. Yes, thank you so much, Action Rex. Well, isang birthday, happy birthday na. Grabe ang preparasyon sa Guad Aksyon Dorso. Do ginaparahan ko lang si Aksyon El Rito, nagwa to bago lang. Tikadong kanamo, si Aksyon El Maruay pagkagwa, no? So, happy birthday sa imo. Kapila mo today? 52? 20. Oh. Dok, sa katamo, gani Action Rex sa naga-lain-lain sa akunidad. Kay action din na mo damong nabasahan ko. May mga pila tong pangidaron mo. May... Pero actually, ang edad ni Action Dorel is only 16. Ay, 16. Minor, but Action Rex, dito pwede yung balita. Kalain. So, plus 10 years lang thank you good sa mga ka-action tayo nga nag-greet sa aton subong adlaw. 26 kita subong adlaw. Ay, kalain. Do, sa tamo ka isang great action Rex nga lain-lain ang edad. Do, ako mismo doon, hindi ako kadumdum pila edad ko. Pero thank you so much sa mga nag-effort ni Action Rex. Thank you good mga ka-action. Si Rejantan Villalon, bisan ka duty sa Victoria's Lingyati. Happy birthday lang na kay Action Dorel Cabato. Wala gid tada. Ara.
Basta natagan mo mayaran siya na. face mask. Oo. Sige. Oh. Antes ang aton nga balita National Action Drugs, ma-update lang ko sa case ni Christine De Serra, ang nagtaliwan nga ako nang napatay nga flight attendant kay sa karon sa interview kay Attorney Brix Reyes, ginahambal siya nga sining adlaw ginahulat pa nila actually ang results ng ginpatigayon iyang independent autopsy sa nga pamilya Action Rex kaga Nagpa-autopsy man sila gali, no? Yes. Initially, may nakita nga samples kuno sang urine sa lawas ni Dasera. Pero wala pa nibalaan kung kaya sino na halin. Kaga hambal ni Attorney Reyes, nagapati ang pamilya gid Action Rex nga confident gid sila kuno nga may drugs involved sa kamatayon ni Christine may ginbutang kuno sa sining ilimnon sini ni Christine kasi syempre nagparty-party to sila mong kag nagambal man si Attorney Reyes nga may isa ka persona nga luyag maghatag sang kuno sang full details or clarification sang natabo pero hindi ini siya Action Rex ang kabahin sang 11 bala nga respondents or ang ginaakusahan subong nga kaupod ni Christine. So ari pamatian ta lang ang portion sang nanginapahayag ni Attorney Brix Reyes. Yung pamilya, talagang naniniwala sila that Christine was drugged, na bigyan ng droga against her will, and eventually she was sexually molested. There was a cover-up, perhaps natatakot sila kung nangyari nga namatay, and so we believe that there has been a plan to cover up, and we want to uncover the cover up so we can find the truth and bring to justice those who are responsible. Attorney, may suspect na ba kayo kung sino ang naglagay ng droga? Mayroon suspect, pero siguro unfair naman sabihin natin dito ngayon kasi we will prejudging him. I think makuha niyo yung information yan sa mga interviews ng mga respondents kasi yung respondents mismo nagsabi kung sino yung sinabi ni Christine. Yes, sir. May Pagkatapos Kabahin lamang Action Rex sang pahayag ni Attorney Brix Reyes kay ang resulta sang ilaging patigan nga independent autopsy karon sa hapon Action Rex ginapaabot nga magagwa. So update sina karon bantayan sa pila man ka public affairs programs sa Action Radio Bacolod. Samtang sa ibang nga balita national ginpahayag naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga posible mauna nga mag-abot sa Pilipinas ang COVID-19 vaccine nga himo sang Pfizer sang sa Sinovac sang China. Suno kay Galvez, mas mauna ang Pfizer bangod ang COVAX facility ang maga-deploy sang early rollout sang Pfizer gani pagahulaton man ini sa masunod nga bulan sang Pebrero. Kaga suno kay Galvez, magakuha ang Pilipinas sang 100 milyones ka doses sang COVID-19 vaccine sa masunod iya nga semana. Kag suno pa sa iya, 20 milyones ka mga pumuloyo o kung Pilipino ang maka-benefit sa tion nga mag-abot ng bakuna nga ipanghatag man nga libre sa mga pumuluyo ilabi na ang mga pigado. Samtang nagpahayag man sang kahandaan is ining si Galvez nga magpabakuna gilayon bisan ano pa man kuno nga bakuna ang mauna nga mag-abot diri sa pungsod Pilipinas inibangod man nga luyag niya nga ipakita sa mga pumuluyo nga luwas ang bakuna nga ginkuha sa Pilipinas. Samtang sa iban nga balita national pag-umpisahan naman sa House Committee on Constitutional Amendments ang pagtalakay sa ginaduso nga pag-amyenda sa 1987 Constitution. Sa paghimuon nga hearing ginimbitahan sanday anay National Economic and Development Authority chiefs nga Sanday Gerardo Sicat kag Ernesto Pernia, Dr. Raul Fabella sang UP School of Economics, Jose Enrique Africa sang Ibon Foundation kag Calixto Chiquiamco kag Gary Olivar sang Foundation for Economic Reform. Sunod sa chairman sang komite nga si Ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr., wala sang political amendment proposal ang pagatalakay
talakayon sa liwat nga pagbukas ng hearing para sa ginaduso nga pag-amyenda sa konstitusyon. Pagalimitahan lamang sa Kamara sa proposed economic provisions ang pagtalakay base man sa pahanumdom ni House Speaker Lord Alan Velasco. At hagsuno kay Garbin nga nasaad sa resolution of both houses number 2 nga ginfile ni Speaker Velasco nga ang pag-amyenda sa mga economic provisions sang konstitusyon lamang ang dapat nga agenda sang ginaduso ngaya nga hagna. Nasaad man sa nasambit nga resolusyon nga ibutang lamang ang mga tinaga nga unless otherwise provided by law ang sunod sa ila restrictive nga economic provisions sang konstitusyon kag sa amo nga pamaagi ginapahayag ni Garbin nga mahatagan sang poder ang Kongreso nga bag-ohon ang mga ginasiling nga restrictions nga ini agud makaengganyo man sang foreign investments sa tion nga kinahanglanon ini sang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Samtang update sa world records ng COVID-19, ang cases nagdangat na sa 92,06,165. Ang nagkalamatay 1,970,030 kag ang nakarecover 65,818,629. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton diri yara na sa 491,258, ang nagkalamatay 9,554 kag ang naka-recover 458,172. Ang Negros Occidental may 12 nga dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,463 kag ang Bacolod may duha nga dugang nga cases kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,632. Sa Western Visayas 47 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 22,000. Ang aktibo nga kaso 651 kag may 54 nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 20,662. Samtang may 13 nga dugang nga nagkalamatay kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 681 death toll sa bugos iya nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, birthday girl, kay Akson na Dorel Cabato. No? Sige, sa mga nagpamangkot parte sa drama, kag on air, ti subong via Facebook Live pa kami. No? Wala kita drama, bangod man sang trouble sa transmitter. Basi karon dugay-dugay within this day, mabalik man na mga ka-aksyon. No? Sige. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Inimay kang tanan sa wala sang dako nga supply sang shabu sa Bacolod kag Negros suno sa Pidiya. Pero ang Negros Occidental, isa sa mga gintag nga alagyan sang droga halin sa Cebu. Ay, porte. Halin sa Cebu, matabok di siya sa Negros Occidental going to Bacolod and some parts of Negros Occidental din larga man nilang pila ka supply according sa report sang PDEA didto sa sa Iloilo. Ay, grabe, no? Ibaloon tabi via Bakson Alvin Graba, balita gikan sa Patrol. Yari ang report tungkol kay Akson Alvin Graba. Akson Alvin? Wa siya? Din siya nag-agi iya? Wa ito sa dala. Wa sa madala sa tugon-tugon. Dali lang, no? Kaya gina-check tanay si Akson Alvin Graba kung din siya maagi, no? Akson Radio Philippine Standard Time, las 11:56 ang atong oras. Akson Alvin? Action Rex, may pagbaylo na sa ruta in terms ng illegal nga droga. Kung delivery abi sa illegal nga droga ang paghambalan. Sunod sa kung sang una ang entry sa illegal drugs halin sa Cebu, pero this time nagbago ang nila sininga drug route sa di naman?
Manila, from Manila passing through Batangas, rekta Aklan, rekta naman Iloilo. Ay, Tike ang, ko mo, ang din kamaturan, sini nga daw ga bago-bago ning statement nila kung ang pulis naman pamangkuton, ang drug salin sa Cebu, tabok diri sa Negros Occidental and Bacolod, tapos rekta man ang iban nga supply sa Iloilo, subong niya doon naglain naman. oo, ginpa-checker natin aksyon na Rex si Nicolas Gomez ang base man sa ila sining monitoring sa intelligence nga ang delivery karon sa nga illegal nga droga paagi na sa mga rolling cargos sa diin sakay Halina sa sa mga Manila. Halina sa Manila aksyon na Tapos Rex. passing through to Batangas to iban pa nga isla, tubdob nga makalabot sa Aklan. Purtob-tob makalabot sa Aklan. Buna. Tapos rekta abi sa Iloilo ti ang rotaksyon na Rex Iloilo ti rekta Dumangas kag sulod sa Bacolod. Now paagi man yapon sa courier mga courier services kag ining mga rolling cargos kunti naglabay diri sa Bacolod. Maagi abi sa Negros kag rekta abi San Carlos kag iban pa nga alagyan going sa Cebu na aksyon na Rex. Doon nagsuli nga sitwasyon Nagsuli. ni. Oo, nagsuli. Kaya kung isip-isipon mo, ang hambal sang kapulisan nga from Cebu ang supply. Panegros Occidental or Bacolod, then matabok pa Iloilo. Subong yun doon nagsuli. Nagsuli aksyon na Rex kay gipaklaro ta sa iya mo kay silinggo sir klaruhot tani kay ang information from Cebu sinya hindi sir pag umpisa sang COVID bala aksyon na Rex kunti may mga pag-istrikto na sa mga airports. That is why ang mga iban nga mga parcels kag mga mga deliveries ginapaagi na sa courier services kaangay sa may ginhambal niya action Rex mo kung ano ihambal niya na karon no pero sakay sa mga rolling cargos kag ti ang mga rolling cargos sa man action Rex no, sa iya nga amoning naga-deliver sa pila ka mga parcels o kon mga deliveries may iban diri sa Bacolod kag Iloilo may ara man sa area sang Negros kag subong man maagi na sa Cebu pero may mga monitoring sila kag interdiction sa Cebu nga nagpasa man sang reports sa PDEA nga nagagwa kag diri na nagahalin sa Manila. Although by land di maagi gid action Rex diri sa Bacolod subong man sa probinsya sang Negros Occidental passing through sa island sang Cebu action Rex. That is why Base gani sa palayag nila ang Western Visayas wala na sang drug lord suno sa PDEA kundi mga asik-asik na diri ka ginasalo sa mga connected Manila Oo, ang mananggin pa klaro taman action Rex kunti siling ko sir diri may udikta kita may ara man magluwasan na sa Western why na to Visayas si may udikta si Prebendido Prebendido may ari pa diri kung sa Negros naman damo man diri halimbawa anong kwandiri sir may mga bag-o mang diri nga mga nagtuhaw nga mga drug lords pero sa iya sa monitoring wala pa so far action Rex kundi ang mga mga bilin ng bala action Rex nga mga naga-operate sa karon pero kung supply ang pagkahambalan hindi gid man siling biya nga damo sang supply kundi daw maninit ang supply sa karon sang illegal drugs inabangod man sa mga interdiction karon no pero according sa kay Police Director General Rolando Miranda nga ang report nga nag-abot sa iya nga halin sa Negros Occidental ginabiyahe pakadto sa isla sang Panay ang illegal nga droga amo na siya no konflikto no kung lang taon ta action Rex kung sa PNP halin sa Negros pakadto sa Iloilo well naman ang PDEA halin naman sa Iloilo halin sa Manila halin sa Manila nagalin tapos mabaya Iloilo siya tabok diri sa Negros Island. Tabok diri sa Negros Island kung may mga parcels man pero kung mga ang ginahambal diri ni Miranda ang Negros Island isa ka transient point o kung ginagyan lang sang illegal nga drug trade
ang Correct. pagpati gani sa mga kapulisan tang halin sa Cebu, ginabiyahe padulong sa San Carlos, Negros Occidental ang ining droga. Gani, lain man aksyon na Rex, no? Kay giamo tong number 1 nga ginpaklaro ko sa iya, ko para maklarohan ta bala, sir, kay may nagagawa ang halin sa Cebu mo. Sabi niya, hindi, sir. Ang iniya, mga communications man, kang intel reports, gaytan man sa division, intel division sa PDEA, nga nagahalin ang supply sa Manila. And sunod sa iya, sir, king kasugid man, may ara kita nga mga laboratory nga diri sa aton o kung May sa mga probinsya. silingan ni Miranda, may mga gina-sightseeing na sila subong nga mga pulis dire nga among nagadaho. Oh, Ayan. ang signal mo? Subong? Ang Okay na. signal mo daw ginsudlan ka bagangan. Oh, gadula-dula signal mo niya. Oh, gani man ba? Sige, na. okay, subong, Ano ara na. Oh. Oo, okay, amo ni ang mga balantayan sa action na Rex, no? Kaya bisan gani ang PDEA kay sa karon siringkote ano matabo ni karon pagabot sa Cebu may mga K9 unit kita, K9 dogs nga nagabantay man. How about ang mga provincial buses diri, sir? Ano ang posibilidad suno sa iya nga may ara nga mga interdiction ginahimo karon ang PDEA sa pagbantay sa tagsa ka mga bus terminal kaangay isang Balyacar Transit nga bisan ang paneling nila sa ila sining nga mga salakyan ang ara dira aksyon na Rex the same man sa iban nga mga rolling cargos may posibilidad man suno sa iya nga kung ma-deliver na ang diri hindi ko sa lang Cebu. maintindihan nga hindi magtalalapod ning report sang pulis ni kag sang PDEA man. Gani dapat ma-meeting Kay man kung sila action Rex, pambalon no? dre, ang spokesperson bla sang PDEA Regional Office 6 kahapon nag-issue sa sang statement si She Tanalion bla kilala mo ne? Oo. Siling niya, pulo tubtub 15 pa ka mga drug group sa Western Visayas. Kag kalabanan sa ila nag-operate sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod do. Ano ning sitwasyon hindi magklamo ning ilang pahayag kung amo nang ginalantaw ta Blackson Alvin kung sinugid ang otoridad nga maghambal ni kung din bala naghalin ang drugs diri bala sa Negros Occidental or syudad sa Bacolod kung ang Iloilo ya maguto nalin gid sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang supply nila nagikan. Oo, pero kung taga diri naman sa ato sa Negros, sila gamal ang supply sa droga, halin naman sa Manila. Malabay lang ugali sa Iloilo. Oh. Labay nga may paghapit man eh. Oy, labay nga paghapit kag delivery man o ining para sa imo ha. Baki-baki nyo lang, singa na lang halin diri sa Negros. Kunti talang. Gani, no? Oo. Ang PDEA nga na-interview mo na from Negros Occidental na? Yes, action na Rex, no? Ang hepe Dapat mismo. i-konsultanin nila to sa pinaka-chief nila sa PDEA. Hindi lang sila magpinagusto ka issue ang statement ni. Kay mabudlay kay konflikto. Kung may mga konflikto nga statement ang ginapagawa sa karon kay on the part ng police lain, on the part ng PDEA lain man aksyon na Rex. Pamangkot ni dingin bala kuya. Saan ba kuya? Itong saan ba talaga? Information na totoo kuya. Oo, kagang ang tanong ano ba talaga kuya? Kung halingid sa Negros o kung Bacolod from Cebu. Okay. Ay, Pero sa subong plastada, wala untat ang kampanya sa mga authorities naton sa PNP, mismo sa PDEA, bala nila kundi ang dako nga volume sa Iloilo, hindi masyado kadamo ang operations. Ambot ko nagagiho man to, gagiho man gurong kapulisan eh. Pero diri sa Bacolod kag Negros Occidental, ang tawab adlaw-adlaw kay may dinakpanay sa illegal nga droga, may mga recoveries di ba diri sa Bacolod, 3. Ano ganing nga mga police stations to? Actually kagabi ang Purok Sigay Purok Sigay. strike.
Oo, Barangay ang 2. Barangay 2. Tapos? Tapos ang Handumanan. Barangay Handumanan. Police Station number 7. Oh, kagang? Oo. Kag ang Police Station number 8, nag-strike na naman sa Barangay Singkang Airport. Tiamakin mo na. Tumakin mo na, nga halos adlaw-adlaw action na Rex, nga may ara sa Kada gihapon adlaw ya may presensya. operation sang pulis naton dre. Hindi na Oo. nila manigar kag hindi na nila mapasulian nga ginatampal man lang to nila sa piyak nga dagat to nga didto naghalin. Pero pitik sintas ari man lang dire naghalin ang droga sa Negros kag Bacolod nga halin sa Cebu. Gani, isa pa na aksyon na Rex, kay siling niya gani, ano sir ang posibilidad ni kita ang naga-deliver dito sa Iloilo or maybe ang taga Iloilo ang naga-deliver dire sa aton siling niya nga kung courier services lang ang paghahambalante bagi man gyapon sa Iloilo, passing Bacolod, Negros, Toledo, going Cebu. Reaksyon na Rex ang pahayag ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sa Iloilo kay because gani atong i-concentratean ang drug routes karon from Aklan to Iloilo to Negros. Ang entry sa illegal drugs, is there any possibility Cebu or Iloilo, sir? Based sa atong monitoring, sir, ang entry user is from Luzon, di sa Batangas, via Batangas, tapos Katiklan, tapos Iloilo, tapos sa Negros. Kaya mo gani, sir, baga na baliktad ang drug route subong, sir, due to this pandemic. Kaya mas accessible subong ang from Luzon, Batangas, via Katiklan, tapos from Luzon to Cebu. Medyo sila dire sa Cebu. So, adra ginagagi sa aton sa Iloilo to Negros tapos patadto Cebu. Amo na ginabantayan ginaton siya. Ang supply gid is from Metro Manila. From Metro Manila amo na siya gaagi na sa Batangas, patadto sa Katiklan tapos Iloilo sa may Dumangas sa magagi. Usually yung mga ginadala yung mga trucks na nagadala sa mga essential goods kini naton mga courier service actually siya. Courier service from Batangas passing to Panay Island, Iloilo, then going Bacolod, amo na matabo. Yes, sir. To Cebu. Actually, mga courier service subong Cebu, ari na nag-aagi sa Katiklan. Ang mga courier service, mga example, halimbawa ng LBC, JNT, DRS. So, most of their cargo, sir, nag-aagi sa Batangas, tapos to Katiklan, Dumangas, tapos sa Bacolod, tapos to San Carlos, tapos sa Cebu. Amo na ilang usual nila na routes. So that is why mas dali dira mo padala. So amin ang ginamonitor ginatong sige, sir, kung in case na may mabaton kita ng mga intel reports or information na may palusot patadto diri sa aton patadto mga sa Cebu using this courier service. So, pwede ma-intercept natin dyan sa mga terminals kung natin sila pwede ma-intercept pagi sa aton interdiction unit sa aton paneling sa K9. Kamusta ang influx legal drugs sa Bacolod o sa Negros? So far sa atong monitoring, why pa ta nakita sir na may sakto na supply ng abot. Although expected yun na natin sir na sometime, anytime, from time to time, may mga sindikato magpalusot yun sila kung makita bala sila chance na magpalusot kaya aral lang sila nagpapay lang sa law enforcement, actually law enforcers. Aksyon Rex ang kabayan ginamang sang pahayag diri ni PDEA Head Nicolas Gomez. Ang Aksyon, importante Rex. na hindi sila magtudloan na idra kagunano ginang pinaka-point sang illegal nga drugs sa munang tirahon nila da. Yes, sir. Amo ni nga pinaka-importante diri kay siling niya bisan gani sila wala sila ga kumpiyansa kay kabalo man sila nga ang mga illegalista may posible man nga makakuha tsansa dako ang delivery. Laban eh. Oo, kumbaga dako delivery, dako kabig. Hmm. Okay, balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:12 aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluwanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center.
Inimay kang tanan sa mga gina-admit balaho sa mga ospital diri sa Bacolod nga probable kag COVID-19 positive nagsaka kuno ba kabudlay. Yaring kauda sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Angot sining balita mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa mayara sa pagsaka sa admission sa mga hospital diri sa may sa Bacolod. Action Rex ini matapos naging check nato ang datos ng hospital care management sang adong tanan kay mga pribadong hospital kag isa sa public hospital sa syudad amo siyang Corazon Loctina Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Rex kung basihan naton ang datos nga gi-present ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Action Rex. Sang nagsugod ang year 2021, January 1, 2021. Action Rex. Yara labang sa 13% ang hospital care management sa pito ka mga hospital. Pero subong January 12, 2021. Action Rex. Kung tutog kahapon nga adlaw, nagsaka ini sa 27%. Magsiling kita hospital care management, amo ni siya ang numero Action Rex sa mga hospital COVID-19 beds nga ginaakupar sa mga pasyente, no, sa mga kailain nga hospital sa may syudad sa Bacolod. Action Rex. Klaro lang sa aton ni Dr. Sorongon na nga nag-occupy sang 27% mga positive Action Rex kay iban sa ila mga probable COVID-19 nga nagahulat pa sa ila sining RT-PCR test result kung positive o kung negative sa COVID-19. Kay once kay admit ka sa hospital. Action Rex kagamera ikaw sang possibly close contact sa nagpositibo, ikaw automatic ka ginakabig nga probable COVID-19 samtang pending pa ang result sa sining RT-PCR test result. Action Rex. So kay Sorongo, 27%, hindi ni siya tanan mga pasyente sa syudad sa Bacolod lamang, kundi lasan ang mga nagkalinlain nga banwa kang syudad diri sa may Negros Occidental. So batiyan nato na pala di Sorongo ang 27%, tubo pa ni siya. Action Rex. That's why kaila singay padayon nga gina-monitor ang utilization sa mga hospital COVID-19 beds diri sa may syudad sa Bacolod. Aling tingog si Dr. Chris Sorongon from Bacolod EOC. Nag-umpisa kita sila sa January 1. It's only 13% eh. So, 12 days after, nagsaka siya by 27%. So, nag-double siya. Oo. So, ang nagpaunta sila is nagtaas ang ating admission, but ang admission kasi it's a combination of COVID positive and at the same time, COVID probable patient. Okay. Kaya tayo makusubok at sa hospital, kung suspect kung COVID ka, automatic baka nila na sa COVID pending sa mga RT-PCR result. Once na magawa yung RT-PCR result, ibutang kanila sa COVID. Pero kung non-COVID ka, ibutang kanila sa non-COVID class. Muna siya. I see. Sa mga taon natin, sa aton na 27%, some of those patients are also admitted sa ICU. Wala nila bantayan natin kung ano ang status nila, whether moderate or critically ill na mga pasyente or severe na mga patient. But so far, sa aton nga capacity utilization rate, ang nila sa alabanan ng mga pasyente, ara sa ward, then natipan ara sa intensive care unit, pero mas kamay ang percentage na ara sa intensive care kumpara mo sa regular ward natin for COVID patients. Action Rex nabatian ang tingog ni Dr. Chris Sorongon ang dugang sininga patpaghag. Amo na sa iya sininga pagklaro na pisar nga nag-increase or nag-double from January 1 to January 12, 2021. Mas damo Action Rex ng mga pasyente ang ara sa regular ward o kung ikumpara sa ICU na ginatawag. Ginanunsyo man sang doktor nga humalin December 1 na 2021 to January 1 or January 12, 2021 Action Rex from December 1, 2020 to January 12, 2021. Single digit Action Rex ang mga COVID-19 cases dito sa may syudad sa Bacolod. Sa sulod sang 42 na kaadlaw amo niya sininga ginakalipay bangod na maintain sang LGU ang mas madabo
nga COVID-19 cases Action Rex. Tumbatian naton ang real-time data sa Bacolod DOC nga Action Rex sa 50 sa karon ang active cases diri sa may siyudad sa Bacolod. Kay kung madumduman ang reporting sa Department of Health, delay in Action Rex sa isa ka adlaw sa kumbatian naton sa gabi, may 2 ka additional cases ang active case naton 84. Pero kung batihan ang latest kag real-time data sa Bacolod DOC, 50 naging lamang Action Rex ang active cases diri sa may syudad sang Bacolod. So, why isang dapat nga kabalakan man ang mga Bacolod nun, Action Daily? Correct, Action Rex. Pero mula na ang panugyan sang doktor. Di lang galing magsalig nga hindi lang magkumpiyansa pangod naka-mention si Vice Mayor Pete Pamilaran nga hindi pa mahibaluan kung bala mayara sang impact ang nagliligad nga mga holidays. Since 14 days Action Rex ang incubation period sining COVID-19 pero may bilin pa? Yes, Action Rex. May bilin pa nga mga pasyente sa mga hospital. Kay Ivan Silati, amo na makabig nga probable samtang pending pa ang irasling nga COVID-19 result. Amo to ang mention sa ato ni Vice Mayor Sid Pamilaran nga hindi pa may baluan kung bala may impact ang holidays. Nagligad nga 2020 since 14 days ang incubation. So from January 1 to January 14 Action Rex, amo ni siya ang ginakulat sa karon sa Bacolod DOC kung bala mayara kita diri sang increase ang COVID-19 cases bangod man sa mga nagliligad nga holiday. So, pa siya ang ginapaabot, makapagawa man siyang report, ang Bacolod EOC, kung bala ang mga tao nagligad nga holidays, nagpatumbaya, Action Rex, sining mga ginapatuman nga health protocol dito sa may syudad sang Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Dale Salazar. Una sa balita sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa iluhantang balita ni Action Art Tayhupon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantanan sa pamunuan sang NOCPO, determinadong mapadayon ang maayong performance o kon record sining tuig 2021. Number 1 sa Individual Commanders Evaluating Ratings or ICER. Kag number 1 pagid sa Unit Performance Evaluation Report o kon upper sa bilog nga Region 6 ang Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang countdown sa report ni Action Art. Tayhupon, Action Art. Action Rex, determinado karon ang pamunuan sa Negros Occidental Provincial Police Office o kon NOPO nga ila mapadayon o kon ma-maintain ang mayong record nga tinag number 1 ang NOPO sa bilog nga Region 6 matapos nakuha ang record bilang top 1 as Individual Commanders Evaluation Rating kag Unit Performance Evaluation Report nga nagligad ginapatigayon dito sa Police Regional Office 6. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, haling sang July until December 2020, majority gid sa sining ginapatigayon nga evaluation report nga nagpanguna ang NOPO, especially nga nag-timing sa pagsulot ni Police Colonel Romy Palgi. Ini nga performance ang basihan siniti the best ang imo pamuno nga nakita ang mga operations ng kapulisan maayo, ang intel, ang PCR kan iban pag-imi department nga nagatrabaho sa gusto kag ayo ang liderato butang balon ni Police Colonel Romy Palgi. So no padri kaya Donasco isa ini ka encouragement kag subong man challenge man mismo sa kanay sa kapulisan nga i-maintain nila kag suportahan ang mga programa ginapatuman niya ni Police Colonel Romy Palgi. Ang upper kag ICER mo ning nakuha ni Action Art? Ang ICER kag upper? Oo, duwagid. Duwagid ka kuani pagkilala ni ang ilangan na baton
bilang top 1 sa damlag lang tangkipon balasong tanan nga mga provincial directors dito iya sa Police Regional Office 6. So sining diri ni Donasco, ini siya hindi mo man makuha action Rex without the support of the LGU kuha man sa nakuha suporta kag bulig ang mga PNP stations in different cities and municipalities, and the provincial government headed by Governor Bong Lacson. Sila yung pagani Donasco, isa man dapat tuguan pagit sa kapulisan, pangod nga kung mayong leader nyo, mga useless man lang ni, kung wala kabulig o nagka-cooperate ang tanan nga mga miyembro sang unit o kon kapulisan. Yari ang parayag sang public information officer sang NOPO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Very thankful po kami. Very good po yung performance po ng PPO po for the year 2020. Since pag-upo po ng ating PD po, si Police Colonel Romy Aytalge. So individually po, yung performance po niya is nag-top po siya sa bali second semester po natin, covering July to December. So tama-tama din po, pag upo niya po, yun po, nag-number 1 po siya, sunod-sunod po yun. So sa buong Police Regional Office 6 po, individually po, sa performance ng mga PDs po natin, si Colonel Palgi po ang number 1 po for that second semester. And talking about the unit performance po, as province po, ang NOC PPO din po, ay nag-number 1 po for 4 consecutive months. Sa November po, number 2, and for December ulit nag-number 1. Isang beses lang po tayo hindi nag-number 1 since sa pag-upo ni EPD po natin for the unit performance po. Pero the rest po, 5 times po tayong nag-number 1 po. So bali po, that indicates na with the leadership of our provincial director po, sobrang ganda po ng performance natin ng mga kapulisan sa NOC po, individually and as a whole po. Ang performance as a whole po yan ng PPO po. So, lang sa parayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy PIO dira sa NOC po. So, kabay pa nga ma-maintain ni nila, no? Kag mapadayon nga record, kaya ang consistency sini depende sa performance kag cooperation sa tagsa ka unit sa kapulisan. Kaya bisan mayong imo leader kon why support sa imo nga mga units, di initanan mangin nada. Napakaronan pa ang update ra sa Talisay City at lang na-recover kon bata pala to sa ginaligarin si Ingin Bilin si Sakpuloy Anda kay ang i-check na to na Sonex kung ano itong matabo sa Puloy Anda Ginbilinan. Kag Why na to tao sa balay nga ginbilinan now? Amo na gani ang gin-invite ang mag-asawa. Amo na gindala sa police station kagin istorya. Pero NPA gid man sila? Hindi ang nagbilin, allegedly amo to ang NPA. So ginasuspetsuhan nga bata ni sang ni People's Army nga ginbilin ni sa mag-asawa. Pero ang detalye na karon posible kay Sir Hinino dra sa Talisay. Iti after sa operation sa army, tikin turnover na sa ilada. In fact, sila mo nag-facilitate ng 2 months old nga lapsag i-turnover sa bahin sa City Worker Office, no? O Welfare and Development Office o CSWDO. Iti 2 months old na action rex, kinanglan giniya sa nagkaigo nga pagtatap ining lapsag na. Maritalye sila karon nagpalaot pandayan sa action reports afternoon edition. Balita gikan sa NOPO ang ka-aksyon nyo, aksyonar tayo hupon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa Gidakson R. Tayhopon, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo kag balita ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO kag ang aton sining mga out of town reporters.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay tirahon ta niyanay mga ginpadalang mensahe, mga kaaksyon kay Norlin Oquindo, may lang pagpamati Norlin Oquindo. Kay Yorba Quiniol, may lang pag-monitor dra sa Kingdom of Saudi Arabia, pwede pa tamyaw lang da sa family ti Sara kag Lucinio sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Mayong udto lang da sa inyo tanan, no? Linsa kay Yorba Quiniol, no? Kay Gilbert Caniete Lamayo, may lang pagpamati. Gilbert, magandang tanghali sa mga kasama kong driver sa Roro Bus Diehard Villan Letro Dotes kag si J. Olango. Salamat gid sa inyo sining pag-monitor dra sa ila sining Roro Bus, no? Thank you so much gid Toto Gilbert Caniete Lamayo, no? Kay Marvic Kerogo Kita-Kita, may lang pagpamati kag happy birthday lang kay Aksyon Dorel Cabato. Alin sa kay Marvic Kerogo Kita-Kita. Kay Crismi Gador, may lang pagpamati, Crismi Gador, no? Almira Lima Lasarte, may lang pag-monitor Almira Lima Lasarte. Kay Huma Lumina, good PM lang. Kay J. Marceron, may lang pagpamati Sir J. Marceron, no? Kag Noel Amar, tamyaw lang ko si Rex sa ang aton nga kaksyon si Aksyon Dorel. Okay, sige. Happy birthday halin sa kay Noel Amar, no? Kag kay Paul Spot, may lang pagpamati kay Abraham Ortega dara sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Abraham Ortega. Kay Rodita Trinidad Coset, Rodita Trinidad Crosset, may lang pagpamati, no? Offer pata sa radio pero sa Facebook go lang kita, no? Kay Arebs Robis Catalan sa Manville Royal ni Guro. Hindi ni Manville Royal Subdivision. Amo ni? Kay Arebs Robis Catalan, may lang pagpamati, no? Kag Noel Amar si Rex may nasapuan. Okay. Na dugay-dugay i-report na ni Action Alvin. Graba na kuan na kay na ni Action Alvin, no? Biyad Jonathan, may lang pagpamati. Sir Biyad Jonathan, Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, may lang pagpamati. Kag kay Jobal Trinidad, watching live from Kabangkalan City, no? God bless always to Action Radio, the number 1 EM radio stations. That our greetings include the management and staff. Salamat gid Jobal Trinidad. Kay Nadi Kiman, may lang pagpamati, no? Nadi Kiman. Kay Dino Alik, may lang pagpamati. Rosalina Arellano Espadero. Kag kay Chris Bilma Trias dara sa East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Greet lang si Action Dorel sang happy birthday. Greet ko lang tatay ko si Jerry Asiro Sr. sa Morsia. Ayos, dagang salamat gid. Kay Jelimar Hordan, may lang pagpamati. Greet lang da si Kagawad Gina Ilauria sa Kalubihan Haro. Thank you so much Jelmar Hordan, no? Kay Kagawad Gina Ilauria sa Kalubihan Haro. Ga-monitor. Kay Liberty Binitin Obaldo, dara sa Barangay Mansilingan, may lang pagpamati. Valencia Kinet, salamat kid idol. Thank you so much Valencia Kinet. Kay Maninay Nini Campaniel, no? Happy blessed birthday to Action Dorel Cabato. Sige, Maninay Nini Campaniel, no? Kay Tomas Bronyula, gadugang edad ni Action Dorel pero ang katahom sa beauty gadugang man. Stay safe, more birthdays to come. God bless. Halin sa kay Tomas Bronyola. Kay Ana Rosaut, may lang pagpamati from Kawayan, Ana Rosaut, and why probinsyana sa ininchik, di ko maintindihan ni madam or sir, wala probinsyana, wala, no? Way pataka balik sa kanginan. Susan Gonzales, may lang pagpamati. Kag kay Selby Tiap, no? Kay Duran Campania Margie, may lang pagpamati. Duran Campania Margie. Kay Eli Jaime Tristesa,
Happy birthday kay Action Dorel Cabato. Jaime Tristeza. Thank you so much, Eli. Jaime Tristeza. Kay Mercy Pondo, may lang nga pagpamati kag kay Merly Dolido Magallanes. Choras ang 26B. Gay na paning Mrs. si Anthony Jones Havilla Siblano. April G. Tanyo Bacongalio, no? Ayos, April J. Tanyo Bacongalio. Kay Iliterio Parcondayon, happy birthday man kay Action Dorel Cabato. Ayos. Mercy Sayenga Gungob, good morning Action Rex. Patamyaw lang da sa Gungob family and Sayenga family. Ang nagatamyaw si Mercy Gungob from Kuwait. Thank you so much, Mercy, no? Rijantan Villalon, may lang nga pag-monitor, way gitada. Sige, halin gapanamyaw man siya kay Action Dorel Cabato, no? And Lorenzo de la Pina Jr., Action Rex, patamyaw sa akon pamilya de la Pina dira sa Riyadh, Saudi Arabia, kag dira sa Bacolod, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Halin sa kay Lorenzo de la Pina Jr., no? Ang pagpanamyaw. Ayos. Dre sa idalom nga portion, i-check ta diyan na yun kay para makita ta diyo. Ang iban nga mga talamyaon kay kumpare ko nga si Boy Jolingo. Halin sa kay Noel Amar, no? Pagpanamyaw. And Roland Octavio, may lang nga pagpamati live from Shanghai, China. Happy birthday kay Action Dorel Cabato. Halin sa kay Roland Octavio. Kay Binji de Paula, may lang nga pagpamati watching live from Pahanukoy Sub Fire Station. Thank you so much, Binji de Paula. Kay Harry Quinyosa Hamiliano, good noon, aslang ko nadula kamo sa radyo haw, wala signal yawan kuliso sa iban ara ang aksyon Iloilo Gagwa. Agani man. May trouble pa sera. Basi karon dugay-dugay makabalik na ta sa kanginan. Sige. Daligid lang mga kaaksyon na standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:42 ng aton oras. 12:42 na si Sir Eduardo Armamento ga monitor man no kag sinini Parkon kagawi Pukoy ga pamati man ini siya no kag may lang nga pamati kay Michael John P. Season dara sa Chateau Ilisi Paranaque. Happy birthday Action Dorel Cabato. Pepper Parsley why pa kami ga on the air Sir Pepper Parsley no? Why pa kami ka on the air. Ari pa lang kita sa Facebook Live. No? Sige, kantuhan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Zoom meeting ni Gob Lacson sa mga alkalde sang Negros Occidental nagapadayon sa Kapitolyo. Pagbakal bakuna, pagsaylo sang Kapitolyo, kag pagbukas sa border sang duwa ka probinsya, ginatalakay. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Aksyon dari sa Kapitolyo Provincial, walang mano kaya tapos dari ang Zoom meeting again patagayon. Ni Governor Bong Lacson sa opo ng mga alkalde, tarang nga mga alkalde ini sa Negros Occidental, may tatlo ka mga agenda ang idas ka naging talakay. Una, amo ang pag-silo sa Provincial Capitol Building, babalendere sa Bacolod, silo dito sa may syudad Santa Lisay. Nahisog ka Aksyon Rex unanimous nga dapat naging bang selohon. No? Waay sang negative reaction sa mga alkalde, halos kanan ang pabor na pabor. Ang grupo sang ACE, Association of Chief Executives, magapasara sila sang resolusyon nga nagatubot siyang sang suporta sa sini nga plano. So, bali, ang dua sini, dayon na gid. Action Rex ang pag-silo. Ang masunod nga matabo sini, i-forward ang resolution kag ang naresyonan sa sini nga meeting, i-forward ini sa sanggo ni ang padaluwigan kag talakayon sa masunod nila sa nga sesyon. Pero before sa session, may public hearing nga pati ngayon ang sanggo ni ang padaluwigan. Isa dari sa imbitahan ang grupo sa mga negosyante o kon business sector. Ang ikaduwa Action Rex ang border kundi ginplanuhan kun tani nga buksan na ang borders sa Negros Oriental kag Negros Occidental. Pero sa meeting nahisugtan Action Rex nga hindi anay. Tapos so anay. Tapos so anay, hindi anay pagbuksan, inisigihon, kay ang ginbasihan Action Rex, ang sabahin ng Negros Oriental, damo patugali ang active cases ng COVID-19. Damo pa kay kahapon to do, pila tong record nila daw kadamo, patuya kahapon man do, 84 bla, 80, basta daw 80 plus Blackson Marmo? Yes, damo Action Rex, so kay bago lamang na tawgan man mo, dari si Dembo Miraflor bla, ang PIO sa Negros Oriental, ang senaryo dito sa Action Rex, damo to sa mga LGUs na hindi papabor na buksan ang border, partikular ang syudad sa Dumaguete. Ang syudad sa Dumaguete, ang ilang sa ding alkalde Action Rex, pamatok dito sa nga plano kay sa Action Rex nga syudad ang isa sang may pinakadamo pa nga active cases. Buwas hadlaw ang Negros Oriental may ara sang sinapol nga pati kayo doon sa Mabinay nag-imbitahon nila kung tani ang provincial IATF dari sa Negros Occidental. Pero kung mo kayo naka-decide na si Governor Bong Lacson ka mga mayors dari sa Negros Occidental, siguro mag-communicate na lamang ni sila. At kabaloon na ang desisyon dari sa Negros Occidental, hindi anay pagbuksan ang mga status quo, depende
sa kaluwigon sang implementation sa kag magabati ba sa karamuon sa mga active cases sa COVID-19. So as isa, gihapon sira ang border sang Negros Island. Ang ikatatlo, vaccine, no, pagbakal sang vaccination rates. May mga syudad, damo-damo naman sa mga syudad, ang hambal ni Gov, nagpalayag man sa interest na magpaid man sa ilas nga pundo. Isa din siyang nagapalayagin among syudad ng Bago, ang syudad sang Victorias. Pero hambal ni Gov, hindi 100%, hindi bilog na cities sa Negros Occidental or ilas nga alkalde nagpabor sa magpain sa pundo sa mamakal sang COVID-19 kaya hindi pipil direct klaro kung bala tuod ang ginahambal sa gobyerno nasyonal nga mahatag man sila sang fund sa mga local government units o kung LGUs action rates malibas kadlaw o kung karon sa hapon si Governor Bong Lacson ma-meeting naman sa grupo niya, pareho niya nga mga gobernador sa Bugos na Pilipinas, League of Governors of the Philippines naman ni Zoom meeting. Masigi hapon ang agenda, amo ni kung ano gid ang plano sa gobyerno nasyonal sa pagbakal or sa pag-distribute ng siring COVID-19 vaccine sa mga LGU. Portion lang sang statement ni Governor Bong Lacson. Okay, ano rin? So the Teko lang, okay ba sa sulod ya? Medyo buron-buron gamay gawa. Sige. Kay ari ko sa sagwa no? Sa Capitol, medyo gagahod rin. Anyway, sige lang, saron lang. Kay damo-damo pagkita sunrek sa mga statement ng pangbuyan dari si Governor Bong Lacson. Plus, importante man, kay dari sa sanggo ang panalawigan, may committee meeting nga ginpatigayon. Angot sa kudadong himuon sa probinsya, para nga nila ito masulit ang baha na sa South District sa Negros Occidental. Ang nag-preside rin, si South District Board Member Andrew Montelibano Action Rex. So, gipatawag ang taga-provincial Environment Management Office. Ari man din ang presensya ni Vice Governor Jeffrey Pader, ang taga-provincial Social Welfare Development Office. Ang himuon nila, sa sunod niya si Bana, may ara sila sunret sang personal na pagbisita, personal na pag-inspection sa saring ginatawag nga Malisbog Catch Basin. May catch basin na nagali sa area sang patag, sunod sang Pilay. I-check nila kay may report na sunret na nabaton na base ang catch basin nag-awas la, napuno, na nag-awas ang tubig. Ikaduwa, gidudahan man nga base may natipag na portion or may narosdak na porsyon. May ara sang aerial inspection nga pagapatigayonon. Di ba sakay sila guro sa helicopter para lang tawon ang area. Ikadua, i-review nila ang tanan-tanan nga mga permit na ginhatag sa mga nagapatigayon sang quarry, no? Ang figures ginhatag diri ni Board Member Montalibano, may ara action rate sang kapin 200 ka mga permit sa pag-quarry ang na patigayon. Hindi lang sa galing kapiho, kundi ng 200 ni sa 3rd District alone lang action Rex. No? So, next week, Malmi Montalibano check sa naman inspection sila, no? Dito sa area sa ikatatlo na distrito. Amo din report gikan dari sa may Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May lang nga pagpamati kay Ophelia Galero Arce, kay Jovelyn Shelian, Eileen Clyde and Richelle, no? Alin sa kay Ophelia Galero Arce, kay Jenny Solgon. May lang nga pag-monitor, wala kami sa kanginan Jay, no? Dari kami sa Facebook anay, kay may trouble pa nga mon sining transmitter. Dara sa kay Susan Pareliano sa Matugnaw Mabini, Valladolid, may lang nga pamati kay Kapchad Feria, kay Kagawad Jofred Zapanta sang Barangay Robles, La Castillana, ga monitor man sa sining mga tinion. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Subo maning tabo sa maestro ni sang Bacolod City College. I don't know kung kagab ini na tabo o kung kainas ang kagahon. Nasapuan na lang ining isa na ka bangkay, no? Kag mga kapulisan sang Police Station 7, padayon pang naga-investigar sa kamatayon ni Jeffrey Parandas. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa BCPO, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, patay na sa nasa Puan, alas 8:30 taklakay na sa aga ang ining isa ka manudlo sa BCC o kung Bacolod City College sa sulod mismo sa sining opisina. Ang ining biktima, Aksyon Rex, gingkilala kay Jesus Guria, 61 anyos, kag tumandok ini siya Aksyon Rex ang Talibon, Bohol, pero may mga paryente sa Cebu kag temporaryo nga naga-tener sa Purok Violeta, Barangay Takuling, diri sa syudad sa Bacolod. Sa initial diri nga pangusisa ni Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa Police Station number 6. Si Gorea Aksyon Rex ang nasapuan na lamang sang iya sini nga upod sa obra, actually ni Ma'am Brisel Tabake, isa ka librarian 3 sa BCC. Nga daw nagapungko lang bala Aksyon Rex walang ulo ara sa lamesa, asip daw nagakatulog lang bala Aksyon Rex. Pero ano na dusty ng si Sir? Si Sir nag-board lamang sa atubang sang BCC sa Purok Violeta, Barangay Takuling, Aksyon Rex. Okay. And natabo ang ini nga insidente sunod sa iya nga posible kahapon ini isang hapon kay ulihi ini nakita na Aksyon Rex nga nagapangapipas kapihan mismo sa malapit sa iya sini nga boarding house. So galing kiti may nabilin ini nga iya sini nga bag rason nga nagbalik dilayon sa iya sini nga opisina sa 3rd floor mismo sa nga BCC kag dito na natabo Aksyon Rex nga may posibilidad nga base ginatake sa korason ang ini nga biktima, granting nga suno sa iya nga may kuan gali ni history kag may base sa pagpangusisa sa iya sini nga upod nga nagabatsyag na ni isang sakit sa korason. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Police Major Ramil Sarona. Lagi public. Ang initial info nga nabato naman sa halin minisarya kay kilala nga may ginbatyag na niya nga sakit. Tapos kagahapon ang upod niya gagapangapi sang gasaka na dire. Kaya muno man po sa amon nga may history na niya nga sakit sa korason kaya daw budlayan doon sa hapo pala. Muna nga pagsaka siguro may possibility nga inatake sa pagsulod niya sa opisina. Kaya nagtungkol lang ni Aksyon Alvin tag nag-ano siya lamisa ang iya position sang nasapuan ta. Busing gano'n, sir, may upod pagalit ni siya pag saka sa iyo office. Wala, siya lang isa. Sa duwa lang to siya nagpangapi. Pero pag saka, siya lang isa. Wala sang foul play, sir. Wala. Amo ning initial investigations. Pero ginulat pa naman ang punerarya para ma-check ang tanan part siya labas. So ipaidalong pa ni sa autopsy, sir? Kung loyal gid sa parente niya, kay ginkontakto naman sa Cebu yung mga parente, yung relatives. Cebuano galing ni siya, sir? Taga Bohol ni siya. Talibon Bohol. Why di siya gali pamilya dire?
Wala siya pamilya diri aksyon na Rex, only ang iya sining mga upod gid lamang sa obra. Kag amuning nakabaluman nga pagpangusisa man diri ni Major Sarona sungo sa iya nga may balatian igali ni sa korason. So posible sungo sa iya nga pagsaka balang aksyon na Rex gawa batsag na kag imbis nga magpahuway or rather imbis nga magpanaog pabalik sa baylo nagtener kag nagpahuway sa iya sining lami sa mismo action Rex sining opisina nga nagapungkog dito na aga sining aga nasapuan nga patay na action na Rex. Sa dugang pagidnaton nga balita update diri action na Rex natabo nga paglutang diri kay Joffrey Parandas sa pagpangusisa kag initial diri nga pagpangusisa man ni Police Lieutenant Conrado Espino nga sa din suno sa iya nga padayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan sa pag-usisa sa mga CCTV posible nga makahatag kasanagan kag pagkilala sa 3 ka mga suspek matapos nga gindutang ang biktima aksyon na Rex. Sunod diri kay Espino nga wala pa nila so far na establishar ang motive pero wala nila ginadula aksyon na Rex ang anggulo sang illegal nga droga o base may posible nga akig sa victim kaya nagapautang ini kag ang victim suno sa iya nga isa man ka fixer sa LTO. Naudugang tagid diri ni Espino nga ang isa sa mga bagay nga makahatag kag para ma-identify ining 3 ka mga suspect sakay sa motorsiklo kay duha gali ka motorsiklo ang gingamit diri aksyon na Rex mo sa silbing nga getaway vehicle sang mga suspect although nakita may isa ka CCTV nakita pero medyo malayo hindi pa matag ang itsura sang mga mga perpetrator o sa mga taglutang action Rex sa iya nga padayon pa nga base pa lamang makakita sila sang mas malapit para makitaan ang laragway sining mga suspect. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Conrado Espino. Yung ating investigador continuous na nangangalap ng ebidensya doon sa nangyaring insidente. Umiikot yung ating personnel para makakita man lang ng kahit na CCTV. Kung wala man lang witness na talagang lilitaw, at least magkaroon tayo ng basis kung ano ba talagang ginawa ng mga suspetsado doon sa biktima. Sir, itong victim po ba, ano po ba yung personality nito? Papautang ng pera at kung minsan nagpa-process ng papeles ng mga sasakyan doon sa LTO bilang fixer. Ang victim, manaling po ba sa illegal drug, sir, as alleged? Yun ang sabi ng iba pero pinipilit nating alamin para ma-confirm ba kung totoo yan o hindi. Ito po ba drug personality o meron po ba siyang record sa police station number 7 na naling or station 7 wala render dito na talagang involved siya sa mga ganyang aktibidades. Sir, how about yung yung identity po ng mga suspects, sir? So, yung mga identity ng suspect, kung titignan natin sa nakita nating isang video, medyo malayo kasi. Mabilis kumilos yung mga suspetsado na to. Within 5 minutes yata, talagang nagawa nila yung krimen, Dumating sila, bumalik, tsaka lumalabas na matagal na talaga nilang minamanmanan yung ating biktima bago nila ginawa itong krimen na to. Ibig sabihin po, may posibilidad na naplanuhan po, sir? Yes, sir. Yes, sir. Oo. Sir, nagsabi po kayo may CCTV na nakita. Sa CCTV po ba yung bahay ng victim? Or ano po? Hindi. Sa malayo, sa malapit dyan sa may computer shop siguro, ang layo ng bahay. Nasa 7 magmula doon sa bahay na pinangyarihan ng insidente. Pero confirm po, 3 daw po sila, sir? Base doon sa video, 3 yung bumaba, 2 motor ang gamit. As to the motive, sir, may nakita na po ba kayong initial? Pinipilit nating alamin, sir. Aksyon na Rex kabahin gid lamang sa nga payag diri ni Police Lieutenant Espino sa diin suno sa iya nga ginplanuhan na ang posible ginplanuhan na ang pagpatay diri sa victim kay masyado ka dasig sang giho in 5 minutes alone suno sa iya nga nakagwa na ko napatay kag madasig nga nakapalagyo ining 3 ka mga suspect. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office ang kaaksyon nyo, aksyon
Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, launa, uno na nga oras. Sige, standby sa mga out-of-town reporters ta, kay tirahon tani dugay-dugay, no? Kay Lisa Joy Elon Amoroso, may lang pagpamati Lisa Joy Elon Amoroso. And happy birthday lang kay Aksyon Miss Dorel Cabato. Ga-monitora lang sila sa City Planning and Development Office, especially sa amon admin head, si Michael Vincente Mabakyao. Thank you so much, good Lisa Joy Elon Amoroso, kay Sir Michael Vincente Mabakyao, no? Dira sa City Planning, no, in Development Office, kag sa Sidra Boys, Gilbert, kay Ken and Kevin, kag kay G. Carl Grijaldo Gumban. Salamat gid, no, sa inyo sini nga pag-monitor. Kay Miguel Nambong, may lang nga pagpamati Miguel Nambong, no, kay Mary Jane Salodares, kag kay Love Gayoso, may lang nga pagpamati, no. Salamat gid. Ayos, kadtuan tanang balita gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters. Unahon tani ang balita gikan sa San Carlos City. Kay Aksyon Stephen Presquito, ini may kang tanan sa sining pagkadakop o kung nadakpan sang kapulisan sa syudad sa San Carlos. Ang suspect lang pangawat sa isa ka balaligyan sa among syudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Stephen Presquito. Pen? Yes, Action Rex, timbog ining isa ka kawatan nga sa diin nga suspetsado nga lalaki nga nagsulod din isang isa ka merchandise store diri mismo sa may Escarmona Street, Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Base sa aton nga bladder book nga sa diin nagreklamo ini nga tag-iya sang amo nga store nga ginkilala nga si Mr. Antonio Elliot Bisukatan, 56 anyos, sini kag may asawa, kag residente sang Escarmona Street, Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sulod pa sa sining biktima nga pasado alas 6:30 iyan na lang kagina na hibalan sang nakita niya nga ang iya tindahan nga sliding door ini nga steel na guba na ini kag sa ini guba kag iya gin-review sa iya pag-review sang CCTV camera nga naka-install sa amo nga tindahan. Mga alauna imidya nga ginsulod sini suspetsado nga ginkilala nga si Rone Arili Agbay, residente sa Dos Hermanos sa Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa rin ini suspetsado dati naman ini nga may kaso nga amuman, no, pagpangawat. So iyan na lang napalupangdan sa tag-iya nga nakita nga nakuha sa suspetsado ang kapin sa 4,000 pesos nga cash na nagkalain-lain ini nga denomination. So gani nga gilayon nga hatpusot ini sa aton kapulisan sa theft and robbery section sa aton San Carlos PNP. Kagamo nga natigayon nga nadakpan ni na suspetsado kag karon ara sa kustudiya sa San Carlos sa PNP para naman sa pagpangatubang sa sininga kaso. Nag-report na lang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluwanta si Aksyon Roger Gotib sa siyudad naman sang Cadiz. Ini may kang tanan sa update sa kamatayon sang 19 anyos ng estudyante. Wala sang foul play suno sa resulta sang investigasyon sang mga kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex gina-konfirmar sa nga kapulisan sa siyudad sa Cadiz nga wala sang foul play kamatayon sa 19 anyos nga grade 9 student sa isa ka bulutuan diri sa barangay Tinampahan sinin ini nag-suicide sa itong tinarikdan nga hapon
sa masapuan sa ila sini nga puluyan mismo sa iya utod. Gindala pa sang Iloy kagamay diri sa Cadiz City Emergency Clinic apang gi-declare ini nga dead on arrival. May ara nga suicide notes ang amo nga bata nga nagasiling nga mahal ko kamo. Amo lang ini ang ara nga nakita dito nga iya gid mismo nga sulat gin-confirm ini sa Iloy kay suno pa sa Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP nga si Police Lieutenant Eugenio Rodas base sa ila sini nga investigasyon. Ayon ko sa ato na investigator na no foul play to sa sa biktima. Ganun din ang pagkakasabi ng kanyang mga magulang na kumbinsido sila na wala pong anumang pangyayari na ginawa ng ibang tao. Hindi talagang suicide ang pangyayari. So, declare na ini sa katapos sa kapulisan nga case closed kag isa ka non-crime incident kundi self-inflicted lamang ang natabo kag suicide gid ang investigasyon sa kapulisan. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhan tanay si Aksyon Percival Villamor on standby sa La Carlota. Ini may kang tanan sa masubra isa kagatos nga mandatory drug testing ginpatigayon sa siyudad sang La Carlota sining nga adlaw. Yari ang countdown, we have Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, masobra isa kagatos ang ginataydalom sa drug testing sa atos nga syudad diri sa Carlota City. Ang drug testing mandatory nga ginapangunahan ini ni Honorable Mayor Rex Halandoon, si City Mayor sa syudad sang La Carlota kaina sang aga. So mga 138 ka mga personnel sang civil security unit sa syudad sang La Carlota ginpaidalom sa surprise drug testing sa Action Rex. Kag ang drug testing sa sining aga una giging kuhaan sang urine test amo si Dr. Rex Halandoon, City Mayor sang syudad sang La Carlota, ginpa sundan sang 138 ka mga empleyado sang security unit sang syudad sang La Carlota. So padayon pa ang pagkuha sa mga sampol sang drugs testing diri sa Barangay 1 sang syudad sang La Carlota. Kagaraman ang presensya sang aton kapulisan sa pagbantay na ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe upod ang aton Deputy Chief na si Police Captain Makalipsay. So padayon sa gihapon hasta subong ang pagkuha sang mandatory surprise sang drug testing diri sa syudad sang La Carlota sa Barangay 1 sang syudad sang La Carlota. Action Rex. Amo ini ang information kag balita gikan diri sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Inuig na nagligan ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan.
uhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa Aksyon Balita, Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa mga kaaksyon ta dira pasensya gid, no? Especially sa may mga transistor radio ang wala Facebook ti sorry gid, no? But any moment from now basi pa man lang makabalik kami sa kanginan, no? Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining pagpagigupod sa isa edisyon sa Aksyon BBB. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa Dirigidamang Madugay. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex. Kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I left with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.